gumawa ng kanta. Buhat ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Sinasadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti at ang dibdib ko ay di na napakali. Nagising, nagising ang matagal na himbing. Nagising, nagising ang aking damdamin. Kaya ako'y aasa na rin. Babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya babalik, balikan kita. Kung alam mo lang, ikaw ang siyang naging dahilan ng umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandyan na naman, pagkat pangarap ko'y muli't muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin. Kaya ako'y aasa pa rin. Babalik, balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya babalik, balikan kita. Babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya babalik, balikan. Babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Hanggang hindi ko pa naitatanong ang pangalan mo. Babalik at babalikan. Babalik at babalikan. Babalik at babalikan kita. Babalikan kita.
was hurt, and I was fooled by a love made by rules. I wanna break free from the past that's stained, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. And we'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. For your end is near, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side.
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sa inyo mga kauturan. Adlaw karon nga Martes, ika-26 nga adlaw sa bulan sang Oktubre. Magkalipay kamo kay iya kita. Ang tanan nga nagaalagad sa Ginoo magkalipay. Magdangop kamo sa Ginoo, agud iya kamo bunigan. Pangitaan ninyo ang iya nawong sa gihapon. Mga muyo kita. O gamhanan kag walay katapusan nga Dios, dugangi sa amon ang pagtuo, ang paglaom kag ang paghigugma, kag itugot nga matuman namon ang imo mga sugo, agud madangat namon ang imo mga ginsaad. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 13, versikulo 18, tubdob 21. Si Jesus nagpamangkot, ano ang kaangay sang ginharian sang Dios? Sa ano nga butang ipaanggid ko ini? Kasubong ini sang binhi sa mustasa, nga ginkuha sang tawo, kag ginpangga sa iya uma. Ang binhi nagtubo kag nangin isa ka kahoy, kag ang mga pispis nagpugad sa iya mga sanga. Sa liwat si Jesus nagpamangkot, sa ano ko bala ipaanggid ang ginharian sang Dios? Kaangay ini sang libadura, gaginkuha sa isa ka babayi, kag ginsamo sa 3 kasukob nga arina, tubtob nga ang bugos nga linamas, naghapok. Sa Ebanghelyo nga bag-o lang nato nabatian, ang ginharian sang Dios ginpaanggid sa duha ka magamay nga mga butang. Sa binhi sang mustasa kag libadora. Nagakahulugan ini nga si Jesus nagapahayag sang ginharian sa simple kag hindi matalupangdan nga paagi. Nagsugod si Jesus sa iya pagpalapnag sang ginharian, kaupod ang grupo nga wala ginasapak kag ginakilala halin sa Galilea. Ang 12 ka mga apostoles. Hindi sila bantog o mga astig sa ila panahon. Hindi sila ginkilala nga mga maalam. Hindi kilala sang katilingban kag sosyudad. Naghalin sila sa pamilya nga kubos lamang kag simple. Pagpangisda ang ila trabaho. Wala sang natapos nga kurso. Ang binhi sang mustasa daw tuldok lang. Sobra kagamay, kag daw hindi makita. Apang pagtubo sini kag nangindako nga kahoy, kag ang mga pispis magpugad sa iya mga sanga. Subong man sang libadora, kun isamo sa harina ang bugos nga linamas maghabok. Hindi mo na ini makita o matalupangdan, pero may ara sang pagbag-o nga matabo. Bisan sa kagamay sang liso sang mustasa kag libadora, importante ini kag mapuslanon. Mga utod ang aton mga buluhaton o initiatives para sa pagbalay sang ginharian sang Dios, tama kagamay ikumpara sa dako
nga mga kinahanglan pa naton obrahon. Ang aton individual nga mga paningkamot daw liso nga aton ginapanggas. Ang aton ginaubra sa aton mga pamilya kag komunidad daw kaangay sang libadora. Hindi ini mga dinagko nga mga bagay, pero ini makahimo sang pagbag-o. Ang buot silingon sang pagbag-o o change in its real sense is change for the better. Change, buot silingon, may pagtubo. It connotes growth, something that is life-giving, life-promoting. Sa madamo nga beses kag masami aton mabatian ang pulong new evangelization. Kita ginapadumdum nga ini nga pag-evangelize mas epektibo kag makahulugan kung ini ginasugdan dira sa aton panimalay. Ang pamilya nga amo ang basic unit of our society. Hatagan naton sang dalan ang aton handom sa matuod nga paghidait, paghigugma kag hustisya. Paagi sa matinuuron nga pagpanaksi sang aton pagtuo. Ang nanay, tatay kag mga kabataan nga nagatuo kag nagatultol sa dalan sang Ginoo, amo ang mga gagmay nga liso kag libadora nga aton huptan karon. Upod kag sa grasya sang Dios magatubo ini nga liso kag magatubo ini nga libadora sa pagbalay sang ginharian sang Dios. Kabay pa. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Tinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangkon ang ginatudlo sang aton katisismo. Ano ang mga bugay sang Espiritu Santo? Ang mga bugay amo ang pinasahi nga regalo sang Espiritu Santo nga ginhatag sa kada isa para sa ikaayos sang iban, sa kinahanglanon sang kalibutan kag ilabinagid sa pagbalay sang simbahan. Ang pagkilala sang matuod nga mga bugay na sandig sa pagtulunan sang simbahan. Ang Katisismo. Ang Katisismo. Ang Katisismo sang aton simbahan Katoliko. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Yari ang importante nga pahanumdo nga nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga